morning sa imo tantanan nga pagpalamati. Yes sir, anyway naligad to nakuha na gid man sang inisyal nga impression si Dr. Richard Ilangres ng BCNHS about sa pagbiya ni VP Sara. But on the part of Alliance of Concerned Teacher, the first question sir to set the tone, ano ya sir inyong paglantaw diri, what's the reaction of ACT? Anong inyo nakit-an diri, why VP Sara opted nga magbiya bilang tiglikom sang DepEd? Actually sir, no, ang ACT Philippines sa ACT Bacolod nga kalipay gid, no, pag gina-welcome ginamo, no, ang pag-resign aton nga sa amon nga Defense Secretary, no, Sara Duterte. Sa for how many years niya sa DepEd, no, wala gid ma-address ang problema sa DepEd, no. For example, ang kakulangan sa mga classrooms, no. So for the whole tenure ni Sara Duterte, wala gyud sa classroom nga natindog. Another one, may repair, no. Another one, ang kakulangan sa mga teachers, no. Still naga-antos, no, ang defense ng kakulangan sa teachers nga kadamo sa teachers nga nagka-overload because of this, no. So it is another task sa mga teachers. Kag ang gitani ginakaano naman sa iya, no, ang salary increase ng teachers, no. Wala gid niya tag sa bilog niya nga term, no. Dugay naman na ginapangayo, no. Nga 2 years sa subong, no. Wala gid mahatag sa aton nga pinalangga nga Vice President kag former Deputy Secretary, no. Pag padayon kami nga singgit, no, kag nagapangayo sila nga salary increase, no. So of course may alam sa mga maayo nga binahatan, no. Galing kay gagmay lang gid man taga mo daw ano sa daw ban-aid solusyon lang sa mga dagkong problema, no, nga ginatubang sa department. Kumbaga sir, ang minimum wage sa mga riyon tinaas na, ang sweldo sa manunudlo across the board wala gid naghulag. Wala gid mo ginaya sa mga ginapangayo sa iya tani, no. Kabay pa, no, sa atong bag-o nga Deputy Secretary, mahikot rin na siya nga mga problema namon kag matag, no, expectedly. Sir, you've mentioned already, we are expecting something from the new DepEd Secretary. Pero sa inyo paglantaw kay kamo sir, dugay na kamo sa patag sang edukasyon, mga manunudlo abi, nga aragid kamo sa grassroots, ara kamo dira sa aton abi nga mga estudyante. Sino bala sir, kag ano bala ang dapat nga mangin masunod nga Department of Education Secretary? Ano nga mga kalidad kag ano nga mga personalidad ang inyong nga ginalantaw sa nga magpungko sina dira? Simple lang sir, no. Pag ina-expect namon gid yatan, no, nga ang malid, no, sang Department of Education isang mga tao or isa ka person nga halin mismo ya sa education sector, no. Kasi siya naka-intindi, no, labi na gid ko halin sa public school sector, no. Kay di naka-intindi siya kung ano mga problema sa kinahanglan noon sang department, no. Just like sa hambal ni niya previously nga hindi siya kaintindi, no. Ligad rely lang sa iya nga mga mga under sa iya, no, mga reports or something like that. So hindi siya kulang taon ta sa reforma sa edukasyon, no, sa amin. Hindi matakatagaan sang eksakto nga solusyon sang isa ka Deputy Secretary kung hindi siya mismo halin sa sina nga sektor, no. Ito ilain niyang kung si Vice President Sara Duterte, ilain siya nga sektoralin mo, no. Politician siya, hindi siya educator, no. So wala siya kaintindi ko ano ang nilabatyagan kag ang mga kinahanglan nun sang mga tao sa Department of Education. So mas manani gid ani nga mabulo sa iya alin sa amon gid mismo o sa education sector nga mga person. Sir, because of this development, posible may ara gid man sa mapungko bilang tiglikom sang DepEd. Ano sir ang wala labot sa salary increase nga ginaduso naton? Ano pa ang bagay nga dapat nga sa hatagan sang immediate nga solusyon? Siguro ang aton nga curriculum, kayo na siya ang aton curriculum, no, ang aton nga K-12, no. So ang ila solusyon sa mga is ang matatag, no. So konti na lang bala sa mga reforma bala sang DepEd, no. Sa mga teachers budlay kay aton lang taon subong ang teaching subong nga trabaho wala na sa nakafocus sa
actual teaching sa classroom. Instead, nakafocus na siya more on reporting, no? Report nga wala pa matapos ng isang report, meron naman isa ka-report, meron naman isa ka-assessment, no? So, nag-lesson siya, no? Nagpa-lesson isang exposure time ng teacher sa iyang mga estudyante. So, paano na mahatag ng quality education? Kung tama ka nabuo sang exposure time ng teacher sa iyang mga estudyante, kaya ang natubang niya ang madamo ng mga reports, no? Mga reports yung mga assessment dira. Wala sa may himo. Sana pa nakanami ang curriculum, no? Kung ina siya ng mga sistema, di ma-resolve sa DepEd, no? So siguro wala pag-asa. Anyway, sige sir, maano la to naton sir kung may ara na magpungko bago nga secretary sa Department of Education. We do hope they will be able to answer ang inyong mga predicament, sir. Sir Makilan, thank you so much good sir sa time. Thank you man so much action dyan, no? Madamo nga salamat siya. Madamo salamat sir. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for